Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes pitsa 23 na bulan sang Abril tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga aton arangkadahon para karon nga adlaw. Ini nga mga isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sang D3 Bayo sa pagkakas sa mga kagaw nga nagtapik sa aton lawas. Tambal pa siya sa ubo sipon kag hilanat. Tag 14 pesos lang produkto sang klinika di alternatibo. Kagiladulong man sa aton sang DTX 500 may detoxifying compound nga nagatinlo sa aton dugo kagatay. May mga panakot siya, aktibo nga panakot, phytochemical, antioxidant, panguntra sa pamalatian. Subong, kadelikado sang panahon, kinahanglan mabakod ang lawas, mabakod ang organ, ibato naton sa anuman nga klase sang pamalatian. Dire, ang aton rekomendasyon, gamit DTX 500 adlaw-adlaw para likaw balatian. DTX 500, mabakal na. Pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tag sa ninyo ka mga puluyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39, unahon taniho. Ang Aksyon Radio Bacolod, ERB Mobile Community Pantry, mag-aarangkada, buwas nga adlaw, Abril 24, Sabado. Ang Aksyon Radio Bacolod magalansar sa Mobile Community Pantry. Magalibot kami sa pila ka mga lugar dire sa dakbanwa sang Bacolod. Pero una sa tanan, areo, ginapahanumdom, magkuha suno sa pagkinahanglan, magbulig sang masarangan. Ambot silingon, kung maglibot giman sa pila ka barangay, ang Aksyon Radio, pwede kakuha sang inyo lang magamit. Pamahaw, isa ka kilo bugas kung may ara nga pinutos, kagiban pa, pwede ron, no? Pagkatapos, hindi lang pagpatamaan gid para ang tanan maka-share man, no? Amo ining arangkada naman, buwas nga adlaw sang Aksyon Radio. Ang Aksyon Radio Bacolod bukas man sa pagbaton sa mga donasyon pareho sang bugas, canned goods, mga dilatas, noodles, kape, kalamay, itlog, pwede utanon, no? Pwede tinapay, kag madamo pa. Kung may arada saging kag iban pa nga pwede ma-display naton, makuha sa pila naton ka mga kauturan. Samtang nagakuha, may naghatag. Samtang may naghatag, may nagakuha. Himuon tayo ni. Para sa benepisyo sa aton mga kauturan dire sa syudad sa Bacolod nga ginakulang. Pagbugtaw mo pagkaaga, kung daw wala pala mahawon sa sulod sa puluyan ang imo kabataan, dagon-dagon lang. Basi maabdan mo pa ang aton sini Aksyon Radio nga nagalibot, makakuha ka pala mahawon mo.
pwede ka kakwa 3 ka itlog, may 1 ka kilo bugas kada. Anang siling naton bala nga bayanihan nga pagserbisyo sa pumuluyo sining panahon sang pandemya. So, ang Aksyon Radio Bacolod magalansar na sa Mobile Community Pantry buwas nga adlaw Abril 24. Sa dugang nga ihibalo, tawag lang kamo sa telepono 434-3861 o kon 0947-637-6786. Mahimo man kamo makapakig-angot paagi sa official Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. Magbinuligay kita kag ipakita ang paghiliusa sa piyak sang pandemya. Kag ginadayaw man naton ang pila naton ka mga kauturan, mga kwerpo sang kapulisan, militar, kag iban pa nga naghimo man sang subong sini. Ining ginatawag community pantry. Kag sa mga organizer nga iban, congrats gid kag mabuhay kamo. Manami iniya nga lihok para sa akon dako ini ang mabulig sa aton sini mga kaingod nga ginakulang kag inigo sang pandemya. Bisan paano ipangamuyo nyo nga padayon nga may mga kauturan kita nga luyag magbulig agod bisan paano makapian-pian sang aton kapigadoon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:43. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y, sa SalangaNo nga kahintang
Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, palasang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ang masunod nga isyo, mainit-init politika diri sa probinsya kag syudad sang Bacolod. Kung si Gobernador Bong Lacson pa Super Bato Royal ang matabo sa syudad sa Bacolod. Na-recall niya ang enkwentro sa una ni Romeo Guanzon kag Alfredo Montelibano. Porteto sa una ang enkwentruhanay dire sa syudad sa Bacolod. Daw masulit kag kun matabo ang ginakuting-kuting sa mga pumuluyo sa probinsya kag Bacolod, mainit ang eleksyon sa tuig 2022. Porte, no? Hamak mo kung mag-arangkada pagid si Perer diri sa Bacolod, bao Bing Elsed versus Albi Jepre. Porte nga senaryo politika diri sa siyudad sang Bacolod. Daw ginapananaw naton ang mainit nga ingkwentuhanay. Manami man niya. Masadyay ni nga eleksyon basta sa nasiling tana ang ingkwentro hindi lahog-lahog. First time ini nga makasaksi naman ang Bacolod sa mainit kag porte nga eleksyon nga magaluntad sa tuig 2022. Sa subong pa lang daw hindi na maintindihan ang mga supporter sang Albi Benitez kag supporter ni Mayor Bing Leonardia. Makilala tagid ni kung sinong maayong lalaki. Makilala tagid ni kung sinong maayong politiko. Diri matakos ang ikasarang sang mga ginatawag daton ini sila mga gung-an iniya nga mga politiko ing kwento ni nga hindi lahog-lahog. Sa nasiling ko na ang mga supporter ang musubong iya ang naga-linumpat-lumpat. Sa nasiling ko na sa eleksyones ang una pangutos pierde. Lantaon ta ang linyada daw puraw man maayo klase ini nga mga politiko. Si Mayor Bing Leonardia kag si Albi Benitez. Kag makita naton daw ka mga edukado man nga klase politiko. Ang malain leste kung intrahan sa mga bastos bala, nga mga supporter, amo nang gapalain mo ang mga sumalakdag. Muon ta high level abe ang eleksyon sa Bacolod. Ang mayong laki dapat madaog. Itugyan ka sa pumuluyo ang pagdesisyon. Sa nasiling ko na hindi taman mapunggan ni magsininggit ng mga supporter, pero itugyan tabi sa duwa nga ni ang arangkadahay sa Bacolod. Panilagan ta, mapakilid-kilid kita kag panilagan ang ginakabig pinakainit. Super Battle Royal politika sa siyudad sa Bacolod. Tekon magdesider abe si Vice Governor Jeffrey Pere nga mag-vice kay Albe, sos, porte na gid. Manamit ang eleksyon sa siyudad sa Bacolod. Gapakinam-kinam ini ang taga Bacolod. Lantaon ta ang pagbalik sang mainit nga politika sa panahon Guanzon Montelibano. Basi masulit bala ang kasaysayan sa Bacolod nga puwerte kainit sang politika. Pero sa nasiling ko na, high level kita. Panilagan ta, hindi lang nami nga eleksyon, ang aton sini nga arangkada para lang sa progreso sang Bacolod. Ano ang mahimo ninyo para sa progress sa Bacolod? Ano ang ginatingwa ninyo
nga naglinumpat kamo dire sa syudad sa Bacolod. At least may plano sila. Ang isa ka plano nga ginpalayag ni Albi Benitez, himuon niya nga isahon abi ang Bacolod kung ano yung mga protokol dito sa probinsya dapat sundon sa Bacolod. Galing hindi na matabo. Halin sa una, ang Lone District sa Bacolod may kaugalingon sa mo nga mga pulisa, lain man yung pulisa sang probinsya. Natural na rin sa una, wala kay bati nga nag-inupod-upod. May mga pulisa ya, may mga tinindugan niya ang syudad sa Bacolod being Lone District sang Bacolod. Kita mo, separado giman niya. Wala iya gabutar ang Bacolod sa mga kandidato sa probinsya. Kagang kandidato sa probinsya, hindi man pwede kabutar sa kandidato sa Bacolod. So may diferensya gidya. Hindi man na pwede nga kung ano ang imando sa probinsya sundon sa Bacolod. Hindi man na pwede nga kung ano ang inamando sa Bacolod sundon sa probinsya. May tagsa-tagsa na sila ya, ka mga pulisa. May tagsa-tagsa na sila nga paminsaron kung ano makapayo sa ila probinsya, ano makapayo sa Bacolod. Isa ka probinsya, yes, pero sa mga ginasiling nila nga dapat isahon kung anong protokol sa isa, sundon sa isa, daw layo naman na. Ang paminsaron sa tagsa-tagsa, hindi pareho. Ang kayuhan sa probinsya, amo na ginapaminsar nyo. Ang kayuhan sa Bacolod, amo man na ginapaminsar nila. So, hindi pwede na yung ibaho mando mo nga magsiling nga probinsya, sunod ka Bacolod. Magsiling nga Bacolod, sunod ka probinsya. Layo, stigay na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay, 54. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon.
Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Red Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo. Duso ang resolusyon nga ginutor bala ni Councilor Archie Baribar, isa ini ka maayo nga resolusyon nga ginaprubahan sang konsiho. Ano ini siya? Nagapangabay ang sanggol na panglunsod sa Bacolod sa Siniko, abi ipaathag ninyo ang hindi maintindihan nga brownout nga nagakatabo sa Bacolod. Asod-asod nga brownout. Kung kaisa jutay nga huyop sang hangin, brownout na yon. May ara nagakatabo kung kaisa, isa kadlaw, 3 ka brownout. Kung hindi ka mayo, guba, tanan mong gagamitan sa sulod sang puluyan. Computer tanan mo. Aircon mo kag tanan mo, guba. Wala man pahibalo, brownout, wala kadto. Mayo ini. Ang ginpatigayo ni Councilor Archie Baribar, no? Kaya si Baribar, chairman ini, sang Committee on Energy, sa Sanggunian Panglunsod. Siling sang konsihal, aber iisplikar, ipaathag ninyo sa inyo konsumidor. Kung nga porte ang brownout nga nagakatabo dire sa siyudad sa Bacolod. Ang handom sini, agod nga mahibalan tayo, bangod subong kinanglan ang kuryente. May online classes, may online meeting, may iban pa. Di, hala kadabanan, advisory, may brownout sa amo sini, brownout tag 12 oras, amo na bala. Di, maayo ini para sa akon, updan ta ini, tambungan ta ini, pamangkuton tang siniko, anong kabangdanan? Pwerte ka mo manukot, pwerte ka taas sukot nyo, ang serbisyo nyo, hindi amo. Di, subong may mga online classes sa kabataan, no? Dugay-dugay, brownout to ninyo. Laing isa, tag 3 isa kadlaw. So, maayo ini, dapat ipatag ini sang siniko. Tukos mabayad ang konsumidor. Kung matugnaw ang panahon, kag mainit, amo-amo man gyapon, ang bayad mo, daw lagay iba, di ba, taas pa. Daw pinagusto lang sukot, hindi man maintindihan. May mantani kung gustong serbisyo, kasiling mo, piyungon mo mata mo, bisan mahal-mahal bayad mo kay mayong serbisyo. Subong ya mabakal, bayad ka mahal, law-law ang serbisyo. Amo na bala? Amo lang siling ko, nga bisan mataas-taas, bisan hindi ka pagkaintindi kung kaisa, nga saka sang sukot sa kuryente, daw matabon-tabunan kung mayong serbisyo. Pero kung taas ng sukot, law-law pang serbisyo, sus, Diyos ko. Kung hindi ka oo. Tiyan mo niya, pamatian tang siniko. Kag congrats kita kay Councilor Archie Baribar, isa ini kamayo nga tikang kag binipisyado sini ang bilog nga mga konsumidor nga nasakpan sang siniko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:01. Ini nga isyo gidulong sa aton sang D3 Bayo. Mabalik kami pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta.
DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-Aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Philippine Standard Time, Las 7:05 na, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, nasyonal, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.